Aksyon Radio. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Ang oras ginadulong sa inyo ang scan. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 15, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kagkaron sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Sospetsado nga bana ginpasakaan na sang kaso. Novero magabulig sa mga maapektuhan sang demolisyon. Kag sa aton mga nagapangunang nga balita national, FDA nagpandam sa pagbakal kag pag-usar sang Idolite face mask. Pag-inject sang lain-lain nga bakuna, wala ginarekomendar. Sa aton balita international, 34 patay bangod sa linog sa Indonesia. Sa aton balita sports, Zion Williamson balik na sa hampang. Kag sa aton balita entertainment, Ellen Adarna gininsister nga hindi niya gusto si Derek Ramsey. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pinoy. Mayang gabi sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa subong iyang tinion sa aton man Facebook Live sa kay Ma'am Janeline Gonzaga Zarona. Sarona, good evening action and watching live from Isabela. Salamat gid Ma'am Janeline. Sa kay Rodeline Alvarez Bayabado, good evening man. Good evening sa iyo. Sa kay Athea Kim Iriman, good evening action on. Monitor lang kami diri sa Morsha. God bless and keep safe. Thank you so much dira sa Banwa sang Morsha. Sa kay pariente ko section defensor, naga-monitor sila live sa Banwa sang Manapla ang Gordon family kag defensor family dinakoto. Sa kay labi na gid kuno sa iya nga junior nga si Elimar Gordon. Sa kay Ma'am Emma Alcuala Kalstrom, good evening. Happy weekend greetings from Sweden. Thank you so much, good ma'am. Halong kadera. Sa kay
Sir Martin Aliling, good evening. Nagalantaw subong sa Imo sa Cavite. Thank you so much, sir. Sa kay Sir Aldren Diamante, nga naga-monitor man sa siniiya nga tinion sa Aluginsan, Toledo, Cebu City. Naga-monitor subong sa program. Thank you so much. Sa kay Guillermo Clarito, nga naga-monitor man. Kay Ma'am Yvonne Butcher, done sharing na si Ma'am Yvonne. Thank you so much, good ma'am. Sa kay Jonabel Hayawon Laison. Good evening, Action and pakigreet family Serrano, watching live here from Cadiz. Thank you so much. Sa kay Sir Rene Gatigama Rene Iboy. Good evening, Action Radio, watching via live Cebu City, Tamyaw lang ko family Pastidios ang Nakastiliana, keep safe at Negros Occidental, naga Tamyaw Rene Boy Pastidios ang Cebu. Sige, salamat good sir. Sa mga member nila sa Energy Fans Club nga naga-monitor man sa subong nga hapon, ang gabi gali nga nagahapon si Action Anman. Nga gabi sa ila dira ni Dennis Tiborgoma dira sa Banwas ng San Enrique, sa Manapla sa kay Regentan Villalon, sa kay Anthony Jones Emilio Ceblano nga naga-monitor dira sa Banwas sang Kawayan, kag syempre sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kag kay sa iban pa karon kung maka-message ka mo dito panglawagon ta ka muliwat. Thank you so much. Standby kita danay para sa aton man nga local news. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, Time, alas 6:17 kagaron sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Ginpasaka na subong adlaw sa Provincial Prosecutor's Office ang kaso nga parricide bato kay Eduardo Minjona, 58 anyos, nga mo ang sospetsado sa pagpatay sa asawa sa tuong Enero 13 sa barangay Yaw-Yaw, Banwa, sang Kawayan. Sunod kay Kawayan PNP Commander Major Luel Garinganaw, mismo ang 20 anyos nga bata nga babae ni Minjona amo ang nagpasaka sang kaso. Sa madumduman, brutal nga ginpatay ni Minjona ang 50 anyos nga asawa nga si Priscilla paagi sa paglaslas sang liog. Isa sa ginalantaw nga motibo sang krimen amo ang lalisay sa mag-asawa bangod sa hindi pagtuman sang bana nga ipakayo ang ilabalay. Ini paagi sa kwarta nga ginpadala sang asawa sang ini ay nagatrabaho pa sa Manila. Si Minjona ang sa karon nagapabilin sa custodial facility sang Kawayan PNP. Yes sir, actually subong ilog talon Bacolod para sa incest proceeding natin sa Provincial Prosecutor. So far sir, hindi na ang tanan kanang ulat namon then after that mo pinigat kita na kaso ng pagkatrasiya. Ang kabahin sa pagpahayag ni Kawayan PNP Commander Major Luel Garinganaw. Arestado ang ginaligar katapos ang New People's Army kun NPA pagi sa gintingob nga puwersa sang 79th Infantry Battalion kag Talisay City PNP sa Hacienda Ambulog, Barangay San Fernando, Syudad sang Talisay. Ang nadakpan ginkilala sa kay Rufa Baynosa alias Cariniel, residente sa Barangay San Jose sa Banwa sang Tuboso. Sunod kay 303rd IB Officer in Charge Brigade Commander Colonel Michael Samson, nagapatigayon sa monitoring ang tropa sa balay ni Marilyn Diantono. Ang lugar nga ginaligar gintiniran sa mga NPA sa tung Enero 13, 2021 kag ila nakitaan si Baynosa. Sa pagpangusisa sa otoridad na diskobre nga si Baynosa may warrant of arrest sa kaso nga murder kag duwa man sa kaso nga frustrated murder. Dugang pa ni Samson, si Baynosa isa sa mas sobra 20 kaarmado nga grupo nga ginatudlo nag-ambush sa mga sibilyan nga sakay sa utility truck sa Purok Mabuhay 3, Sitio Turel sa Barangay Salamanca sa Banwa sang Tuboso sa tung Hulyo 13, 2009 nga nagresulta sa kamatayon sang 3 ka mga sibilyan kag pilaso naman ang 3 kaiban pa. Ginpasiguro ni Councilor Renisito Novero nga nakahanda sa pagbulig ang iya komitiba sa mga Bacolodon nga apektado sang demolisyon bangod sa road clearing operation ilabi na kung kinahanglanon ang legislative actions sang konseho. Sunod kay Novero, mayara sang pila ka mga residente sa Barangay Bata nga nagpangayo sang bulig sa Iyataltapan apang ginklaro sini nga ang ila mga concern ang dapat anay nga mag-aagi sa pag-akto sa mga opisyales sa barangay kag Bacolod Housing Authority. Dugang pa ni Novero, mayara pa sang bakante nga lote ang relocation site sang syudad apang kinahanglanon nga ini sila ang mag-qualify sa ginapatuman nga mga requirements. Sa nabaluan nga ang liwat nga pagpatuman sa demolisyon resulta sa nagapadayon nga implementasyon sang road clearing operation kon RCO 2.0 nga ginmando sang DILG. Basta kung may request sila, then of course ang barangay kinanglan ma-participate kina. Okay. Kung labi na gid kung affected ang ilang mga barangay residents. And then on relocation site ang ambalan ang aton ya basic department diri sa Bacolod naman ang PHA. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Renisito Novero. Sa iban pa nga balita, lokal magapain sang 20 milyones pesos ang lokal nga gobyerno sa syudad sang San Carlos para ibakal sang COVID-19 vaccine. Sunod kay Mayor Nato Gustilo, ng 60,000 ka individual. Nagpangabay si Gustilo kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga magaupod sila sa pagbakalman sa probinsya. Samtang ginkalipay sang alkalde nga 24 na lamang ang aktibong kaso sa syudad kay kung kaisa may 0 case na sila. Apang sa gihapon, liwat nga nagapanawagan si Gustilo sa iya pumuluyo nga padayon nga maghalong apisar nga nagdubo na ang numero sa kaso sang COVID-19. Sa katapusan nga balita lokal, masubo nga bahin sang masubo sa bahin sa munisipalidad sa Don Salvador Benedicto matapos sa may baluan niya kinahanglan magpainsang pondo ang local government unit kon LGU agud ibakal sa bakuna. Aminado si DSB Mayor Marcelin de la Cruz nga wala sila sa dako nga pondo
o kung wala sang dako nga pondo ang yabanwa para ibakal sang bakuna. Sudo kay De La Cruz, naghinon-anon sila nga mga alkalde kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson agod nga maghangyo nga sakupon na lang ang magagmay nga banwa sa mabakal nga bakuna sa probinsya. Dugang pa sang alkalde, kung kinahanglanon gid man, napilitan ang iya nga banwa nga magpangutang agod mabakunahan man ang 20,000 ka mga individual sa balor nga 13 milyones pesos. Karon sini nagahimo sang tikang si De La Cruz agod mabuligan nga mapabakunahan man ang iya mga tawo sa iya na sakupan. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Sa ating mga ka-action. And pabalik diri sa aton nga Facebook Live. Greetings sa mga ka-action naton. Okay, mabalik na na si babaw kay do medyo malawig-lawig ng inyong mga mensahe. Sakay Guillermo Clarito, patamyaw ko lang amigo ko sa Philippine Coast Guard Bacolod Station SN2 Ostonala. Madamo gid nga salamat. Sige, salamat gid sir. Sakay Miguel Nambong, good evening. Sakay Cardo Martin, good evening. Nagapamati kami diri sa Iloilo City family Biatizola kag family abroad. Sige, salamat gid sir. Sakay Ma'am Emma Alcuala Calstrom Taliwat. Sige, ahalong ka dira ma'am. Kay Ma'am Rose Guevara, good evening. Sakay John Villarosa, good evening, Action Radio. Naga-monitor kami diri sa Buanwasang Morsha. Thank you so much. Sekay Rodeline Alvarez sa Bayabado, mayong gabi sa liwad. Sekay Ma'am Nilma ay di na ko to, nagsumpo nanay. Wanto ay yung ako nabasa. Ilanggid. Teka. Yan itong binabasa ko di. Napanas. Napanas, Actionel Ray. Okay, kay Chay Liesel, mayong gabi dira sa imo, Purok San Roque, kamulat tiyay no, Purok San Roque sa Barangay Tangob. Sige, mayong gabi. Sa kay Action, Bia Jonathan, good evening dira sa imo pare. Sa kay Pilton Lipora, good evening, Action and watching from Pasay City. Sige, salamat gid kay Ma'am Fatima Harder, nga naga-monitor watching live kuno. Sige Sa kay Ma'am Zet Alunan, good evening, watching from Hong Kong. Thank you so much, Ma'am Zet Alunan. Kay Christine Minyas Villalobos, mayong gabi. Love. Sa kay Jasmine Roldan Ravillo, mayong gabi man. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, mayong aga dara sa imo siguro, Ma'am. Ay, magulang siya ko ng bugtaw. Kaya mo na, Ma'am. Kaya mo na sang papanghakot dara danay sa mga ice check to ko. So kay Sir Lito Dayap, mayong gabi, nagapamati kami diri sa Punta Taytay. Salamat. Kay Ma'am Angela Liarte Gayon Dato, good evening, Action and watching from Bangga Tutong Barangay Filisa. Ay, parang lang tadag guro ay. Malabayan ko lang ang Filisa. So kay Crispin Gico, mayong gabi man. So kay Ma'am Marilu
Marilu Travilla Katinoy, good evening. Sa kay Sir Greg Greyer Radok Jenny or Jenny Nisa Jenilaso or Henilaso. You're welcome, Action Ann. Thanks. Sige, salamat gid sir. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Halong ka dira always, ma'am, and your family also. Okay. Ari si Ma'am Nelma Flores. Galio, good eve. Great lang ko. Happy birthday kay Vince Cartera Flores sang Sitio Roma, Barangay Batea, EB Magalona. Halin kay Nanay Nilma. Sige. Sa kay Sherilyn Oro Javier, good evening man. Sige. Salamat gid sa inyong pag-monitor. Standby kita para sa aton nga National News. Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29, kakaroon sa litanya sa aton mga nagapangunang nga balita national. Nagpaandamang Food and Drug Administration sa healthcare professionals kag publiko hangot sa pagbakal kag pag-usar sa Adelaide disposable face mask nga nadiskubrihan nga unnotified ukon wala sa proper authorization. Sa advisory sa FDA, ginpahayag ang nasambit nga produkto wala na isyuhan sa Product Notification Certificate ukon PNC. Dugang pa sa FDA tungod unnotified ang produkto, wala ini naglabay sa evaluation process, rason nga hindi masiguro ang kalidad kag safety. Ginmando naman sa mga establishmento nga likawan ang pagbaligya tubtub nga wala na isyuhan sa nga PNC ang nasambit nga produkto. Wala ginarekomendar sa Department of Health ang pag-usar sa duha ka lain-lain nga bakuna sa isa ka individual. Sa Senate hearing, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala ginarekomendar ang kaangay nga proseso bangod hindi mahibaluan kung ano nga bakuna ang nagdulot sa negatibo nga epekto. Samtang ginpahayag ni Dr. Lulu Bravo, ang chairperson sa Ad Hoc Committee on Vaccinations ng Philippine Medical Association, nga wala sang kumpanya nga handa magtuon sa kaangay nga proseso. Ginklaro ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala nagadepende sa efficacy rate ang pagpanagdag sang bakuna sa idalom sang mass vaccination program sa Pilipinas. Suno kay Vergere, wala nagabase sa efficacy rate ang bakuna nga ibutang sa kada lugar kundi sa logistical requirements ng kada brand. Patag ni Vergere, may mga lugar nga hindi makasarang sa mga ultra-low temperature storage, rason nga pinili lamang ang mahimo pahamtangan. Una, ginpahayag ni Vergere nga pila lamang ka urban areas ang makasarang sini bangod may available nga mga pasilidad kag ang mga lugar ginalakipan sang Manila, syudad sang Cebu kag Davao, subong man pila ka lugar sa Central Luzon kag Calabar Zone. Sa katapusan nga balita national, ginpalawig sa Pilipinas ang travel restriction sa masobra 30 ka pungsod bangod sa pamawag sa bagong variant ng COVID-19.
Sa statement, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginaprubahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sang Webes ang extension tubtub Enero 31, 2021. Sakop sang travel restrictions sa mga travelers nagikan sa United Kingdom, Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, the Netherlands, China, laki pang Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada, Spain, United States, Portugal, India, Finland, Norway, Jordan, Brazil, Austria, Pakistan, Jamaica, Luxembourg, kag Oman. Sa naibaluan, magatapos kunta ng isubong adlaw ang entry ban. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:32. Detalye sa aton balita international sports kay entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Last na sa aton nga live subong nga gabi sa kay Sir Guillermo Clarito may gabi sa liwat. Patamyaw ya ko no Fred Madrid sa barangay 30 nga naga-monitor asika sa Mabini Coral. Salamat kay Ma'am Homa Lumena. Good evening man. Kag gamay na nga pag-monitor always. Siga, sa iban pa naton nga mga ka-action nga naga-monitor sa siniman nga tinion. Sakay di na ko ito nga akong ginapanglawag diri man. Okay. Anyari. Sige. Sa iban pa natin nga mga ka-action nga nagapadala sa inyong mga mensahe. Thank you so much, Ged. Kag halong-halong kita always. Okay. Diba? Basi may nagkalalipatan ko da. Kag mga kigter. Mga kig kay wala na basahan. Karon masunggod na. Teka lang. Check ta danay. Okay. Sige. Wala na ko utang Anyway, thank you so much good sa inyong yung pag-monitor sa subong nga gabi. Halong-halong kita tanan. Kag ang iban guro din nag-prepare na siyang ilaman nga palanya po noon. Salamat good sa liwat. Kag halong-halong kita always. Bye-bye. Chor. Pabalik pa ko para sa aton dugang nga news. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
Kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na Sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, at 34 ang napatay, kag ginatos naman ng pilasan sa pag-igo sang 6.2 magnitude nga linog sa Sulawesi o Sulawesi Island sa Indonesia. Sunod sa mitigation agency sa pungsod, nagpanik kag nagdinalagan sa mas safe nga lugar ang mga residente bangod madamo nga building ang naguba. Na-record ang epicenter sang linog 6 ka kilometro sa aminhan silangan sang Magina City kag may kadarumon nga 10 kilometro. Linibo ang nagbiya sila tag sa ka mga puloy-an nga mga launa kay nasang kagahon sa diin sa Santa Cabalay ay naguba. Ang linog naglawig sang 7 ka segundos apang wala naman sang tsunami warning nga ginpagwa. Kag sa aton balita sports, balik na sa hampang si Zion Williamson pagkatapos magkuha ang inconclusive COVID-19 test results. Magampang subong para sa New Orleans Pelicans si Williamson batok sa Los Angeles Lakers. Ang Pelicans na pierdo sa Clippers sa Miyerkules nga hampang sa 111-106 nga score kag ini ang una man nga hampang nga wala makaintra si Williamson subong nga season pagkatapos makahampang sang 24 lamang nagligad man nga season. Si Williamson ang mga ikaduha sa Pelicans nga may mataas nga puntos sa kada hampang kag ikatatlo naman sa score sa rebound sa kada hampang. Kag sa aton balita entertainment, gininsister sa nga aktris nga si Ellen Adarna nga wala siya sang luyag sa kay Derek Ramsey. Ini ang reaksyon sa aktris matapos nagwa ang ila litrato kag video nga duha kuha sa balay mismo ni Derek sa tung Enero 11. Kaupod man sa pagtipon-tipon ng ilang mga abyan kag kaupod sa showbiz nga sanday John Estrada kag Rupa Gutierrez. Sang Webes, isa ka selfie ang gin-share ni Derek sa Instagram. Kagin komentuhan naman sang negatibo sang pila ka netizen. Apang madasingan na nindugan ang duha nga wala sang may nagapatunga sa ila. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Enero 15, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.